sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata.
magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok, ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active case. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, samtang ginatransport ang painting, nagasunod ako si Van. Apang sang hinali lang, may nagbunggo sa van. Ginkuha ang painting.
Kag nakibot man ako nga ato dito si Max. Sang hinali lang, nakita ko nga nagwasaag ang ulo ni Max. Sa pagpadayon ko pagid. Anong ginapaminsar mo man? Ginpaandaman ko ikaw. Wala mo ba laging butang sa pinsar mo? Kung ano kagamo ang ginsudlan mo? Nelly, bisan magkaya-kaya pa ako bugos nga adlaw, apang tapos na ina. Wala ka na sa mahimo. Kinahanglan niya makita ko si William. Wala siya nagasabat sang akong mga text sa iya eh. Kag wala na ako sang load. Mangita pa ako sang load Din ka makadto? Shit, Ili! Sino nagpatay sa tao nga to? Ang bana mo? Ginpatay mo siya? Para nga wala na sang problema? Nagapati ka bala nga mabuhat ko ina? Sorry. Pero hindi bala? Nga amo inang vision mo? William, diin ka na. Magtawag ka na sa ako na ay. Sorry, Gid. Ang ginakahadlukan niya, natapog, Gid. Kag si Max, napatay siya. Parehas ang akon nga nakita. O kung akon pananawan. Ano palang natabo sa akon? Ano? May nag-text sa akon. Ba? Salamat! Si William! Si William ang nag-text sa akon! Ikaw? Nakibot ka? Wala ka maglaom nga makaabot ako dire? Nga nag-commute lang? Sulod. Akig ka? Nga ang ginputong mo ako, haw? Gintuman mo ang tanan ko nga ginsiling? Oo. Nakita mo naman ang attire ko, ha? Naka-jeans lang ako. Kag naka-blouse ang seda. Hindi ba siling mo hindi ka magbayo sang daw sa kortina? Wala akong makahangop kung anong buot silingon sang kortina. Ay, sorry, William, ha? Wala akong maguna-huna nga amo atong matabo. Wala ka makaibalo? Ha? Bay, William, nga ginuyatan mo ako sa duha ka abaga. Pungko. Magpungko ka dira sa kama. Pungko. Wala ka makaibalo? Wala ka makaibalo nga maabot ang bana mo? Kag ang killer nga ginbayaran mo? What? Pungko! Pungko, ha? Dra ka kag hindi ka magalin. Apang wala ako makahibalo nga nagasunod sa akon si Max. Amoy nang rason kung nga hinali lang siya nga nag-ulhot ka ina. Wala labot nga may problema ka sa kwarta. May problema ka pa kay Max. Karon patay na siya. Nadula man ang painting. Ara, solve na ang problema mo. Kay man kaalam sa imo. William? Pero, diin ang painting. Hindi ko pag-isugid. Kag hindi ko pag-iuli. Nga wala ko sang labot sa kaso kay ni. You mean, isugid kong matuod nga ako ang mastermind sa insurance fraud? Oo. Ang matuod, kag dugangan mo. Isiling mo, nga nagtuman lang ako sang gusto mo. Kay ginpahog mo ako nga patyo ng akong iloy. Sa banta mo, mapati sila sa akon? Mapati sila. Maluyagon ka nga daan magsuksok sang daan nga kortina. Mapati sila sa imo. Ay, anay ka bala, kay kainit. Matupad ko sa ventilador mo, Sa banta mo, ayhan. Mapati sila nga ginkantuan ko ikaw? Bisa pa nga kabudlay sa akon nga mag-commute lang? Para nga madula lang ang problema mo? Sige.
Hindi ko na ikaw pagpangitaon. Pabayaan ko na lang nga pangitaon ka sang pulis. Now, kung mag-surrender ka sa pulis, kag ihambal mo nga akong may kahimuan sang tanan, it will be your words against mine. Isugid ko sa tanan nga ginsaligan ko ikaw. Kag ang imo Iloy, ginhatagan ko paghani sang bag. Walhoy ka man gali. Hindi ako walhoy, okay? Kag wala ko sang labot sa kamatayon ni Max. May vision ka pa kuno, abi? Wala ako nagapakuno-kuno, William. Nakita ko ina. 2 ka beses. Yo? Nga naghibi kay mo iya? Agoy! Gintampa mong kamot ko? Wala ako nagahibi. Nainit lang ako, ha? Kag hindi ako maluyag, nga itudlo mo ang nawong ko, ha? Nga kainit diri yaman? Manubo abing kisami. Ano pa kainit diri? Kay sino ini balay? Kay Diana. Sa girlfriend ko. Ote, diin siya. Ato sa Italy. Ginbakal niya ini. Para mangin investment niya. May girlfriend ka? Si Diana gani. Kanami gali sa iya yan, no? Oh? Nagapangimon ka kay Diana? Hindi amo inangbot ko silingon, no? Nagapangimon ako. Bangod karasonabli sa iya nga babae. Kag may boyfriend siya nga nagahigugma. Kag nagapabugal sa iya. Kag subong pa lang, naghahanda na para sa inyo palabuton. Samtang ako ya, pulos problemang nagaabot sa akon. Wala ka gali nagapangimon. Kundi nahisa ka. Pariho lang ina, no? Madamo ako sang ginapanag-iyahan nga butang. Apang, daw sa wala man. Eli, kinanglan buligan mo ako. Hindi ako makasakay sa barko kung hindi mo ako pabuligan. Saan ako makatrabaho kung wanted ako? Wala gid ako sang ginabasol sang tanan nga ini. Kaya may sala man ako mo. Nasulay ako sa kwarta. Wala ko man ginpaminsar ang mahimo nga matabo. Sala ko kung nga nagpagamit ako. Pero please, Eli, hindi pwede nga may criminal record ako. Ganit buligi ako. Buligi ako nga matinuan ang ngalan ko. Please. Madamo ka man siguro sa naibalan nga pagi. Ako nga malutsan ko ang kaso nga ini. May, murder ang gusto mo nga akuon ko? Isiling mo nga ginharas ka ni Max? Wala ko ginpatay si Max. Ang akon utod, nagpasalig siya nga siya nang bahala kay Max. Ano? Oh my God! Si Arthur? Basi wala magpati si Max sang bluff ni Arthur. Kag nagpamatod si Arthur, nga ipapatay na lang si Max. Wala ko ginpapatay si Max, William. Magpati ka sa akon. Magpati ka sa akon. Ginasumpa ko nasa lulubngan sang akon Iloy. Wala ako sang ginpapatay bisan sino. Nakahibalo ako nga wala ka masilaw sa kwarta. Apang nagpasugot ka sa plano ko. Bangon nagasalig ka sa akon. Kag kinahanglan ko inaliwat nga pagsalig, William. Ginkadtuan ko si William sa iya balay nga ginadayunan. Kagin pamangkot ko siya kung diin niya gindalang painting. Apang sunod sa iya, wala ini sa iya. Gani nagpangabay siya, nga buligan ko siya para nga matinuan ang ngalan niya. Sa pagpadayon kapatid. Eli, ako gihapon na mangin wanted ri. Gani buligi ako nga matinluan ang ngalan ko. Hindi ka mag-overdramatic, William.
Wala ka makilala sa mga video kag sa mga pictures. Wala ka pa sang kaso. Ginapangita pa nila ang kawatan nga wala sang iban kundi ikaw. Now, kung mapamatud-an nga si Arthur ang may kahimuan sang pagpatay, hindi ka magkahadlok nga may makakilala sa imo. Makabutig man kita nga tao ni Arthur nga ginsugo ang nagpatay. Nga nagakonsabo man gali sa kawatan. Nanawungan ako sa babae nga kaupo siyang driver. Paano abi kung ipadrawing nila ang nawong ko? Kung pwede lang nga makasakay na ako sa barko, malarga na lang ako. William, pagwaon naton nga fake ang nakuha mo. Nga kuno abi, nagapangayo lang ako sang pabor sa imo. Kung kumbensihon ko ang mga otoridad nga may nagahandom sa pagkawat sang original. Apang ang piki, ginpakawat ko sang hungod. Para nga ang kawatan, hindi na niya paghandumon nga kawaton ang original. Pwede man. Apang hindi ka na makasukot sa insurance. Mas importante nga hindi ka maungmid diri, William. Gani, ibaligya ako na lang ina. Ang pagdumdum ko, hindi ka gusto nga ibaligya ang painting? Amoy na matuod. Apang, daw sa hindi ko mabaton nga ang painting nga ato, ginapanag-iyahan sang iban. Pero, wala na ako sang mahimo. Kundi ibaligya ina kay Tita Miranda. Husto si Tita Miranda, nga ibaligya ako na lang ang painting nga ina. Kag kun matabo, daw pariho lang, nga nag-ayuhay na sila ni Mami. Sino naman na yung Tita Miranda nga ina? Ang asawa nga legal sang akon amay. Husto. Kabit gali si Mami mo, no? Ay, sorry ha. Hindi ko mandumduman ng English ang kabit eh. Common law wife. Grabe magaling amay mo, no? Hindi santong akon amay, kag amo man ang akon iloy. Apang silang akon mga ginikanan eh. Kag palangga nila ako. Apang sa banta mo, baklon ayan ni Miranda ang painting ngayon na? Napatod ko ina, William. Baklo niya ina. Ati ko na mo, wala nagalis ang problema eh. Sige. Buwas, makikita ako kay Tita Miranda. Pahibalon ka ikaw, buwas ha? Sige. Mahulat ako. Kay sino kundo ining kadtuan ta? Kay Diana? Yes, ang katrupa ko. Diin siya. Ato sa barko. Dire ako nagadayon ko nagaprasis ako sa akon papilis. Ginatag niya ang yabi sa akon. Isang maglakat siya, wala ko na mauling yabi. Dire mo gintago ang painting? Dali na. Masaka na kita. May gwardya. Kilala ko na ang gwardya ngayon na. Dali na. Hindi kita mag-agi sa elevator? Kadamo sa nagagamit sa elevator subong eh. Basi may makakilala pa sa aton. Gani, dali na. Pero kataas ang hagdanan. Kakapoy. Hindi pwedeng magsakay kita sa elevator. Dali na. Alalayan ko na ikaw. Dali na. Dire mo galigin tago ang painting? Oo. Di ko ginbutang sa idalom sang kama. Dali lang ha. Kay kwaon ko. Ba? Wala diri? Ha? Tanaw dito sa banyo ha. Kay usisaon ko diri sa mayo. Sige na. Kinakulpaan ako. Aring banyo. Bay, kakitid sang banyo.
Wala diri. Hindi makaigo ang painting nga ato diri. Wala din painting? Apang sinong nagkuha? Ako lang may yabi diri ah. William, kinahanglan ko ang painting nga ato. Kinahanglan ko, gid. Eli, diri ka lang ah. Mamangkot ako sa gwardiya sa idalom. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kagang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta Radyo Bombo. Number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat
nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa.